Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Inagurahan man mismo sang presidente ang Port Operations Building sa may Banago. Kaupod ang mga opisyales sa Department of Transportation diri sa Bacolod, Caina sang Udto. Sa speech ni President Ferdinand Marcos Jr., ginpatuman ang bago sa puerto suno sa iya kag inina ang mga standard nga design sa mga terminal sa mga puerto sa bilog nga pungsod. Paatag niya, importante nga mayara sang standard design para ang mga pasahero diin man sila nga puerto magakadto ang kabalo na sang pasikot-sikot sini. Sadto suno sa kay President Marcos, ang daan nga building sarang maka-accommodate sang 50 ka mga passengers. Traffic sa isa ka tion. Karon, ang kapasidad nagsaka sa 500 ka mga pasahero. Ini nga bagay ang labing importante. Dako ang papel sa puerto sa mga pasahero nga nagabiyahe sa mga roll-on roll-off vessel. Kasubong man sa pagtransport sa mga commodities kaangay sang kalamay, bugas, kag mais nga labing importante sa lokal kag regional economy. Ang bago nga facility ang mayara sang modern nga operation center. May mas malapad nga causeway para mahapos ang road access kag covered walkway nga maproteksyonan ang mga pasahero. This is now going to be the standard design for our terminals, for our ports around the country. And the reason it's important to have a standard design so that ang tao, ang pasahero, kahit saan sumasakay, saan bumababa, alam nila kung saan bibili ng ticket, saan mag-aantay, saan papasok, saan sila dadaan, all of that. And that's why we are hoping. The original traffic dito was 50 kaya ng old building. Yung old building kaya mag-process na 50 passengers at any one time. Ngayon, ang capacity ngayon nito is 500 passengers. Kaya malaking bagay.